Sa number 2, cashless transaction sa mga merkado sa Bacolod ginaduso sa konseho. May report si Nico Delfin. Nasugura na ang automated cashless transaction sa mga private bus ang nag-peak ang pandemic. Gani ginaduso man karon ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse, nga mapatuman ang digital payment system sa mga merkado, public transportation kag sa iban pa nga mga commercial establishment sa syudad. Nagapati si Flor nga mas maging madasig ang transaksyon kag mapaiway ang daw anay sang kwarta paagi sa amo nga sistema. So, mas convenient ni siya para sa aton mga pumuluyo kag sa aton mga vendor sa diin hindi na sila magdala sang cash, no? Kundi mobile na lang gid, even sa ilang mga cellphone, di ba? Pwede ka na kabayad kag maka-transact business with digital payment. Si Ricardo Saberon, nagabaligya sang lahing kag dahon sang saging sa Burgos Public Market. Pabor man siya kung tani sa moderno nga pamaagi sa negosyo o galing hindi smartphone ang iya cellular phone. May pagkabalaka man siya nga basi pamintahaan sa mga scammer ang sistema. Kaya pala, alam niya, kasi din, nalaga namin sa kami, dahil sa dita. Sa last Suno kay Flor, mangin kaupod sang syudad ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagpasiguro nga mapungga na mga magapamintaha sa cashless transaction paagiman sa Paleng QR system. May ara sila nga mga security features nga ginabutang, no? Parang kasi ko, for example, ini ba lang basi bala kundi by cellphone numbers na siya, di ba? No? So kung makitaan may ara iban mo makita nila ang phone number or ang madula bi ang phone nimo or sang SIM, no? So pwede siguro maano for fraud di ba la? No, I really don't know how. Pero ang hambal nila tungod man nga ining bag-o ni bala nga SIM registration nga law, no? I-register na man ang mga SIM. One of the safety features ina siya sang sining nga payment scheme. Ang komitiba ni Flor ang natalana nga magapatigayon sa public hearing para man sa ginadihon nga digital payment system nga kabahin na sa ginahimo nga pagpanghanda sang syudad para sa pagtransform sang Bacolod sa isa ka smart city. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.